Masobra naman 230,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang na-recover sa duha. Kaseparado nga bayba sa operation sa Silay kag Victorias City. Duga nga mga sniffing dogs sa ipahamtang sang NOCPPO sa mga puerto. Yaring balita ang aton gintutukan. Tigayon nga nasiod sa bayba sa operations ng Silay City Police ang mga target listed nga sa Day Rocky sa Bordo Limboy, Richard Lacatan Fuentes, kag Rosalie Barduevo sa Sitio Dapdap, Barangay Lantad, Silay City. 135,000 pesos nga balor sang suspected shabu gikan sa anong kasasyays nga nagabugas ang siyam ka gramo nga na-recover sa mga naaresto. Pag-arrest nang daw kapugal lang nga maka-escape. Reason why nga kakatigasan kung kisa ang ginadakop na. Sa Victorias City naman, dakop ang high-value target level 1 drug personality nga si Francis Paul Soleza, 27 anyos sa isang operasyon kontra droga sa Barangay 3, Victorias City. Ang 25 kasasye isang suspected shabu ang ginabulubanta, may street value nga 100,000 pesos. Sa wala tuong operasyon kontra droga, duga nga sniffing dog sa mga lugar nga may pribado nga puerto ang nagkakaangay nga ipatuman sunod sa NOCPPO. Para mas madali nating ma-detect yung narcotics na nasa mga bag, nasa bagahe. Padayon naman ang operasyon kontra drug group sa Negros kag ang mga pangayo gikan Negros Oriental kag Cebu nga ginapasuni nagadala sang binulto nga droga subong nga nagahilapit ng highlights sang Mascara Festival. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.